Kag sa good vibes, estatwa sa mga treasure sharks, ginpahamtang sa dulungkaan sa mga pump boat sa Sipaway Island sa San Carlos City. Ini bilang palatandaan nga sarang makitaan sa baybayon sa kamunga islang ini nga mga species ng sharks. Yaring report. Pagsampot mo pa lang sa Dapdap Wharf ukon ang dungkaan sa mga bangka sa Sipaway Island sa San Carlos City sa Negros Occidental, ang inina nga mga gold nga estatwa sang treasure shark ang masugata sa imo. Palatandaan nga ang ini nga mga size ang treasure sharks ang sarang makitaan sa ila nga baybayon. Sa Facebook post ni Mayor Renato Gustilo sa San Carlos City, iya ginsiling nga ginpahimo ini sang tag-iya sang Whispering Palms nga resort sa isla. Himo ini sang local artist nga si Socrates Miranda. October 2025, nakuhaan sang footage sa mga divers ang ini nga treasure shark sa may marine protected area malapit sa isla. Ang Sipaway kag ang Cebu ang natungan sang Tanyon Strait. Ang ini nga klase sa mga bagis ang harmless sa tao kag masami makitaan sa Malapascua Island sa Cebu. Kinakabig sila nga vulnerable to extinction bangod in demand ang ila sini nga karne, fins kag liver oil. Illegal ang pagdakop sini sa Pilipinas. Suno sa alkalde, ang presensya sa sini nga mga bagis sa baybayon sang isla nagapakita nga may healthy marine life dire. Ang Whispering Palms nga resort ang nagaserbi nga kick-off point sa mga divers kag may mga turista halin sa iban nga mga pungsod nga naga-diving dire kag may mga estudyante nga naga-conduct sang research man sa marine wildlife. Dako ang pagpasalamat sa alkalde sa resort nga nag-donate sang sini nga estatwa nga para sa iya makabulig pagid sa pag-promote sang turismo sa isla.